Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! This is Base Control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! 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 54 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman sa atos rin ang mga ka-aksyon Luzon, Visayas, kag Mindanao. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, Western Visayas. Kag sa kutubalabutan sa signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Sa iso sa 4 sa Lilisuan sa inyo tag sa ka mga radyo. Sa atos rin nga YouTube live stream sa DYEZ. Nagabonitor na sa atos rin nga Facebook Live. Welcome sa Tuesday nga edisyon sa nga inyo sa rin nga palatunturan ANP Action Night Patrol. Dari kita sa Pizza 7 na December 7, 2021. Kamusta ang ato sa rin nga mga ka-aksyon? Yan na ka mga bahin sa kalibutan basta mabatian. Kalabutan sa nga signal sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Basta Martes nga pagpangalagad inyo ka-aksyon talos nga nagapungko sa saring trono. Hasta sa tak ng alas 11 Aksyon Marlon Hervaya. Nagasinumbali lang ang mga balita sa mga adlaw. Pabalen kay inasang aga pa mga ka-aksyon sa udto pagkahapon tubtob sa mga gabi. Nagsinigabong ang mga balita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang kalabanan nga mga balita mga ka-aksyon ginadagaan gid sang mapulang bagay. May dugo gid nga nagadaga mga ka-aksyon. Katiwas ang kabuhi sang pinaka mga ka-aksyon ta. Bangod ang pila sa ka mga biktima sang nagkalain-lain nga mga insidente kag krimen. Ang kalabanan patay gid. Muning balatian sa nga pungsod Pilipinas, no? Samtang nagahilapit balang paggabiya sa mga inadlaw sang tuig, nagapanghawid pa ho. Mayara kita sang 25 diyas na lang. Antes mag-aabot ang January 1, ang tuig 2022. Halong-halong ta kay Maka siling kita maka-aksyon nga medyo retreat ang pila ka mga inadlaw.
nga nagsunod sa sining nga bulan sa nga Disyembre. Agluwas sa ginabantayan naton mga ka-aksyon nga COVID-19 sa gihapon. Bisan pa nga tulupuas na gid man ang kadamuon sa mga aktibo nga kaso, hindi lamang diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kundi sa Bogos nga Pilipinas. Ang Okta Research maka-aksyon sa interview kaina sang atong sa nga mother station, ang DZRH sa Metro Manila nagpanugyan na hindi gihapon magatag sang kumpiyansa obdan gihapon sang triple nga paghalong. Bisan hindi triple, bisan doble na lang nga paghalong ang kada hulag naton kay nagtulutika-tika gihapon sa aton ang Omicron variant nga ara pangalakaak sa ibang nga nasyon. Sa nabatan talang nga wagid man ni nagkatraka diri sa aton pungsod Pilipinas. Pero dapat bantayan tani sa pungganta sa maka-aksyon nga hindi na makasulod diri sa aton tub-tub lang sa dito sa ibang nga pungsod. Kaya nga ibang nga pungsod mga ka-aksyon pangamiyuan taman to ang mga nagkalaigo sa saring Omicron variant sa COVID-19 nga hindi na maglala ang ilang saring kahimtangan. Although nga tika gabi nakamonitor man kita sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte ay isa to sa kapare nga ginapa hambal bla. Eksperto man kon ikayong lawas ang paghahambalan. Ayo to kay medyo matulotanda to. Nga pananawan niya ang Omicron variant makalalaton pero hindi siya makamamatay kumpara sa Delta variant. Delikado gapon kay baka lalaton mo. Mas maayo kung tanong hindi naging kalaton. Parang mangin maayo na ang ato sa nga sitwasyon. Alas 9:59 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aton mga makaupod ang mga aksyon unit na reporters nato sa Balita Nacional News Center. Action and Defensor. Dugay-dugay makaupod naman. Mga reporter naton sa nagkadain-lain nga area diri sa Negros Occidental, Northern Negros, Southern Negros, Central Negros. Aton patrol with action na Jana Diaz. Namo sa mga ginrespondihan nga mga balita. Si action na Jana Diaz sa sarigid nga mga tiriyon. Ang labing ulihing report nga nagasulod diri sa aton. Amay report ka na baton sa bulod diri mga ka-aksyon nga mayara naman sang gina-report nga suicide incident. Ang pag-autos sa kaugalingon nga kabuhi sa isa ka tinuga. Report ka na ba tuntaro na kaagi pa ni miyembro sa ato sa mga otoridad. Ibanoon tala dito kay Dugaya. Impunto alas 10 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Di korban na dari sa surat sa Bacolod. Man ang pag-lift mga ka-aksyon sa mga inuras sang saring likor. Magkabaligya makakonsume ang pisa alas 12 ng odto. Odto ba lang alas 10 ang gabi? Alas 10 na ho. Matamat na himos na ang mga nagabaligya na. Nagaininom sa nga magkahulubog. Odong ating curfew mga ka-aksyon hour. Nag-aumpisa pa sa oras nga alas 11. Ano ba na mga balita nga dapat nato sa ring pagkatutukan sa buong Martes nga pagpangalagad? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una kita sabahin sa nga balita lokal. Sa balita lokal mga ka-aksyon, ang istorya angot sa mga kababainhan. Away ka mo kapyar. Daw nagmatamat bantog sa mga kababainhan. Kantawan nyo bala halin sa politika ho? Sa politika man ako na nung asahi sa malita. Sa eleksyon may ara sang babaye nga nagapapili presidente, hindi bla? May ara man babaye nga nagapapili vice presidente. May ara gani nagasiling
Ang ining pagsilinga sa akon, may punto man mo. May punto gid. Ang silinga sa akon. Silinga aksyon na Marlon Bantay, basi palang matabo bala. Nga ang mga daog nga presidente babayi, kaya ang vice presidente babayi man. Posible hindi. Posible gid. Di bla, bakod man ang nagapapili presidente nga babayi, bakod man ang nagapapili vice presidente nga babayi. Dako ang posibilidad nga amo na mga kaaksyon ang matabo. Kung matabo ina, pwede gid naton silingon nga ang tuig 2022. Tuig sang mga kababainhan. Balantaya na ha. Ang istorya niya sa lokal angos sa kababainhan dari sa Bacolod kag Negros Occidental, nagaligad nga si mana mga kaaksyon. Ngalan man sang babayi ang ginistoryahan. Pero hindi ya silang asawa, hindi man kirida. Kay na gani may balita kung nabatian kag nabasahan man nga may ara sang ginkasal. Subong adlaw, kon kahapon nga adlaw to, nagpakasal ang babayi nagabusong. Adlaw mismo sang kasal niya, nagbata sa o nagbunag siya sa bata mo. Adlaw sang kasal niya. Now, kis alang katabo nga sahi sang kis alang naton batian amo ni mga hitabo, no? Kabi guro nga ining ginbunag nga lapsag ni Boynas ni. Ano maning magkagugman ni, wala man nagistoryahan na, wala man nila ginistoryahan ng pizza ni. Wala niya nga. Hindi man guro pwede masiling tong kulang sa binulan ang bata. Ginaisip Manila na may gurok balo ang babae nga once pag-siyam ka bulan na ang lapsang sa taguangkan niya, mabutang na sa kasakit ang niya sa nga pamatsyagan. Adlaw mismo sang kasal niya, nabunag siya. Imbes kung tani nga mag-enjoy, pagkatapos ang kasal, maya salo-salo, ang babae, ginatubang niya, yes, nga bata eh. Ura mismo mo. Kasal pala niya, may bata na mo. Daw ka magkayuhom magkita nga sahi sa malita, no? Totoo nga natabo magka-aksyon. Para kita nyo man sa social media, siguro matamat na sa mga gabi. Kagatub-tub buwas, matamat na nga may istoryahan da. Tamat man nga mangin viral sa social media. Mandasig sa mga nga balita, bangod sa social media. Kaya gani taga periodiko bla ang kilala taban. Tuod gin man ang periodiko subong, ang newspaper bla. Matamat nga naga-down ang mga naga-konsumo or sakdag o nagabakal sa newspaper na ginabaligya manimo. Di bla matamat naga-down. Naman lantawan nyo bala ho. Agbugtaw sang tawo subong, iban way pagani makapang way pagani makapangihi. Ang una nga dakpon, cellphone. Kag sa cellphone ya maka-action basta may data lang sa. Dira pa lang maka-action, pwede na sa makabasa balita da. Amo na nga daw naapektuhan gid ang newspaper, ang periodiko. Bagod bang sining amat-amat nga high-tech sang ato sining mga kagamitan. White choice, alang-alam mo na karon pong ganda. Ay amo na. Subong mga ka-aksyon na maning ginmunota, balikan ta ang ginmunota nga kababainhan. Amo na silinta, hindi iasawang balita ha. Hindi man kirida ha. Kundi babae nga nangin subject sa illegal drug by bust operations. Dumduman nyo na nagligad ng adlaw ni. Nagligad sa isa kasunod din sa Negros Occidental. May ara sang by bust operation ang mga otoridad ng subject babae dakpan. Sang Sabado mga kaaksyon sa Banwa, Pontevedra, may 18 anyos man nga babae
Dakpan man sa illegal drug by bust operation, ang nakuha siya mga ka-aksyon, 250,000 mo. Nga balor sang suspected siya mo. 240,000 pesos mo. Di bla ang 250,000, 250,000 pesos. Tilapit-lapit niyo. Dito sa nadakpan sa Banwa sa Pontevedra, pero taga-barangay Kambaog, Banwa sa Kanigaran ini siya. Kag, ano pa balita angot sa babayi subong. Tumayog nga balita sa Purok Riverside, Barangay Banago, Bacolod. Babayi man, edad 41 anyos. Naga-computer sa tinero, isa lang kalupok, igos tang kugo, wagid bakaluwas. Naghapaon rin sa mga kaksyon. Ang paraligban pa sa karon, kung ano naman balang motibo siri nga atinero ining babayi pa naman. Di kung ang babayi kontra yung lalaki, dihado sa mga sabing babayi, ano ibato sa babayi sa lalaki man. Alma Villanueva, walang kalaban-laban ini. Ang panaysayon sa Iloy sa biktima nga si Rosini sa interview kay ng aksyon na John Diaz temprano pa. Ang obra sa niya sa nga bata pang manicure malangi. Pagkatapos sa kuno manicure, ganar sa gawa. Ang masamig na obra niya makaksyon, naghapit ini siya sa computeran. Why siya nagahulahampang ML, kundi nagahampang siya gamit ang ginatawag nga GCash. Di sa GCash, pwede ka na taya-taya mo, di ba? Ka nga online bla ni. Galing kay may namuno to ang Iloy, na ang banda niya sili subong priso, sa sunod na sang 2 katuig. Ang kaso may angot sa illegal nga droga. Ang banda sili. Kaya ano ba lang kang tanan, ano ba lang ginalinan kung sino atong nakitaan nga lalaki. May nakitaan nga lalaki mo. Nga nagabayo, duwag yellow. Bukod ang lawas, sila nakitaan nga nagahilmet pa. Kilaban-laban ang magidto eh. Ano bing tinutuyo mo nga gapanglakaton ka, soksok ka pa mo helmet. Ang helmet kinasoksok lang kung kamaniyo ka sa motorsiklo. Mayara man gadi nga kita ko, tricycle ang ginadalaya, pag helmet pa saya. Paniguro, bla? Kita ko na ya. Tricycle ang ginadalaya, pero ka-helmet pa saya. Lingko, way ka bang kinakop sang pulis? Lingaway Anak po niya ko, kaya ko paniguro lang ko. Nga motor lang kakaksidente, tricycle kakaksidente man. May punto man sa. Iko ng tao nga nagalakas dalan sa footwalk nga nagasuksok sang helmet gawa iban motorsiklo, pwede nyo ganaya masaway masita. Kaya nga aman una best masulos pensar muna nga basi inang lalaki na, inang tinuga na, may lain nga tuyo na, naga helmet kay mo ya. Nagluwas nga tripping nga lang ka naglain ulo ya. Nagalain ang pensar ya. Kaya muna sa Barangay Banago kay na sang temprano pa mga ka-aksyon. May ara sang lalaki nga nakitaan nga nagahilmet sa mga lugar mga ka-aksyon. May nakitaan pagani nga salakyan mo. Sagwa sandalan, tinaban-laban ang motesyoro ng sakyan niya. Ginatawag nga getaway vehicle, malinaton kung masi may upod patublang iban. Ano ang kakatabo sa bong sa Bacolod? Alos wala naging untat ni. Ang krimen nga pagpatay, untat man sa inadlaw, sinimana, pero ay bulan waay bulan nga waay sang ginapatay diri sa Bacolod mo. Ang pensar subong sang taga Bacolod, daw nahanas na bala, daw naanad na ang dalonggan subong sang Bacolod noon. Halos na puno naman sang pamati sang balita, tiro dito sa puan patay sa baybay, sa puan patay sa bukid. Pagkadason nga adlaw maka-aksyon sa puan patay naman sa sur, sa puan patay sa norte.
Kada krimen, normal ganang nga imbestigahan na sa ato sa kapulisan, obligasyon trabaho nila na. Maayo na lang kung mayara sang testigo mo. Nakakuhaan nila sang panaysayon, pero kung may aragin man, kakatabo hasta lang testigo ng kaisa. Kung may makilala gid man nga suspetsado sa kakatabo ang krimen. Ang kakatabo tub-tub lang sa suspetsado. Wala man kita magkabati nga may nadakpan mo, bisan suspetsado lang, di ba? Batik mo bay. Di, ano ni man? Makabig bala ini sa gihapon nga isolated cases? Mamalan perming tinaga mabatian to eh. Isolated cases, bangod ginasiling nga normal lang kuno ina nga katabo. Ina nga sahi sang krimen nga katabo sa isa ka syudad nga highly urbanized. Di kun highly urbanized, mas nagid kun tani nga tingwaan eh. Sang aton nga mga otoridad kag sa mga nagapungko sa aton sa gobyerno nga kapangitaan sa mamaagi o kung plano man lang para magaganhagan ang surusurod ng krimen sa magpatay. Normal pa balay ni? Ang tawo mayara na sang observation subong. Ang ato sa nga mga opisyal mo pala nang ginahambal eh. Isolated man lang ang kaso di malikawan na. Kaya ko magpati nga hindi na pwede mapangitaan sa mamaagi Yari ginaya pinaka-patod kag ayaw kuntani nga pagkahibuon mo. Hindi gid man ang malikawan, may kakatabo gid man nga krimen. Pero hindi niya pareho sa nga katabo sa Bacolod lang tawan nyo bla. Managahibi yang simana o kon na bulan. Nga wala sang ginapatay diri nga tinuka. Ay. 14 minutos na kaligan sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa balita lokal, are pagido. Baho. Gasakit dughan ko magbasa sa sading balita. Di mo sading hitabo niho. Atensyon sa mga nagahupot sang pusil. May lisensya man na kung wala. Pamati kamo. Irresponsable man kung responsible gun owner. Basta may ginahupot nga naman nga kalibre sang pusil. Dako-dako ning pahanumdom para sa inyo ni. Ang natabo mga kaaksyon nga sa may Purok Balinaw, Barangay Kaduwaan, surad sa nga Cadiz Negros Occidental, nagligad nga Domingo sa lingon December 5 inisang hapon. Isa ka Iloy nagapadede sa isa nga bata. Ang edad sa bata mga isa plang tuig. Ginapadede makakson te siyempre magpadede ka sa bata. Kuguson mo, di ba? May biberon man na sa o kung nagapa breast milk ka man. Kuguson mo gina. Or sa biberon, pwede man nga ara sa saduyan. Pwede man nga ara sa kuna, di ba? Pero ang kalabanan, gina ili tulog anay, di ba? Muna sa kuna. So mga Iloy nga hubines, kabalo na hindi na kabalo magkanta mo naman, ili tulog anay. May silak balo nga mo nang manami pamatian nga kanta sa isa kalapsag para matulugan na yun mo. Kaya mo nang natabo, isa ka Iloy nagapadidi sa isa nga bata, edad isa pa lang katuig more or less. May lupok nga nabatian. Ang mga residente, ang amay gani makaaksyon, nagkabati, manlupok ka nagkabati daw lagbong sa dingding sa ila siningabalay. Sus, segundo lang makaaksyon, ang nakaligad ang bata, hinali lang nga naghibi. Nakitaan sang Iloy ang bata nga may naghabok, nga daw bukol sa wala niya kilay. Sus, igo murahon mga kaaksyon, nakitaan nga may dugo nga tumulo. Halin sa ulo sang bata.
magbukol ang kilay, posibilidad diri sa tangkugo na igo siya. Way makalusot ang bala, pumundo dira sa may agtaya ko. Kasakit, no? Isa ka tuig nga bata. Kinagsanala sa lama ka aksyon ng pamilya sa naging tiguan nga madala una sa ospital. Dito sa Manapla mo na pinakamalapit ng ospital sa Manapla mo. Or pwede man sa Cadiz. So base sa Cadiz kung amo nang una wala nga nagsolos pensar sa pamilya nga Manapla mo may pinakamalapit. Tang ulihi maka-aksyon gen Silo. Dari sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Arayo hospital da dugay mo nohon ko man sinyo. Sa balita nasyonal ba may manuhon ikaw daw angot sa hospital nga ni. Kaya kung ang mga syudad, bisa mga syudad dala natin, butangan sa gobyerno, tatukuran gobyerno ta, nga sang hospital. Importante, gid nga makabulig, gid kung tani na mo. Kaya dito mga kaaksyon alin sa Northern Negros, Gensaylo, sa hospital diri sa Bacolod, kag ang subo diri nga balita. Bangod may mga alas 10 ang takna kagabi mga kaaksyon. Kaya ano ba nang ibato sang bata, man sa katuig ang edad man, na grabe nga halit sang igo sang saning bala ni. Nagsurrender ang mata, napatay ang bata. Kaya ang pagpati mga kaaksyon, nga igo sa nagtalang nga bali halin sa ginpalupok nga pusil. Sang isang katinuga, nga ara man lang nga di lapit sa balay sa ginikanan sa biktima niho. May isa ka lalaki nga nagsungka sa ato sa mga kapulisan mo. Nag-ako man siya, nga nakapalupok gin man siya sang pusil niya, kalibre 45 nga pistola. Ang obrasang lalaki nga ni Forest Ranger. Amo na sila ang bantay bukid. Nano nga pinsar ni man, ang tawab lang inosente iya ka makaluoy nga bata ho. Amo ang naigo sang sading stray bullet, nagtalang bala ni. Dapat bantay ka lang sa nga ng obras ni, nga nagpalupok din man sang pusil man, sa lugar nga damo sang balay, sa lugar nga madamo sang tao. Ano mo na kay sus, maluoy ganyang bata eh. Pakarunan ko dibla kay importante ni maka-aksyon nga pahanundom leksyon mo sa mga nagahupot sang pusil. Balikan ko ni karuna kay munuho ko gini sa bahin sa balita nasyonal. Balikan ko ning balita ni angot sa sading stray bullet nga ni. Sa balita nasyonal antes na kato ng ato sa patrol sa observation report. Sa nasyonal maka-aksyon si Presidente Duterte sunod-sunod ng pag-issue sa executive order mando sa ehekutibo. Sulong adlaw ang balita may EO nga nagadula sa DAS sa ngalan nila Lapu-Lapu. DAS lang yang ginula, ginpaagi sa EO. Ang Lapu-Lapu, one word na lang, way the DAS tunga. Una! Mabusog nang ginagutom. Kung tani nang hatag ang gobyerno, tabi sa nugoy-ugoy na lang na sa mga pigado, no? Nabusog pang tiyan kung tani. Sa mga gapi maka-aksyon, may EO naman. EO nga nagapabalo sa mga tao nga ginpirmahan Executive Order 154. EO ini nga amo ining basihan agod makapatukod sang OFW Hospital. Nan, medyo mayad-miyad ng balita ya. Bulolngan para sa mga Pinoy nga nagaobra sa ibang nga pungsod. Wow, gid kun badayon eh. Dako gid nga bulig sa mga OFWs nga ginatawag man magamagadihan. Nami pagkikakuntan ni kung wala na sa mga Filipino nga nagakapilitan nga mag-obra sa ibang nga pungsod para lang makaganar sang dolyar. Ina kung diri sa Pilipinas, makakita sila sa obra nga may dako man nga sweldo eh. Nga daw, amo-amo mang malas dolyar bla. Ugali nga katabo subong ang kwarta sa Pilipinas na imbis gastuhon para sa pagpadamo sang trabaho sa mga Filipino, ay ginakaute sa mga kakawas gobyerno. Ang balita ango sa plano nga pagtukod sa OFW Hospital, si acting presidential spokesman na Carlo Nograles, ang siling niya subong ginakonsiderar ini sa gobyerno. Wala pa nagalipiho, kaya ginakonsider plan. Ang pagtukod sa specialty hospital para sa OFWs. Special din eh, may itlog ba? Special. Ang rason sang gobyerno nga dumduman nila ni ay ang mga OFWs ang tawag man mga Filipino migrant workers. Dugay na ni sila nga mayara sang long overdue recognition sang valuable contribution
sa ekonomiya sa Pilipinas. Dako ang nag-contribute nila ni. Man may ginarimit man na sila nga kwartas Pilipinas, di ba? Dugay na galing nga subong lang dumduman ni man. Ano, may dalom pa din nga rason? Dapat kuno mayaraman sa Interagency Committee on OFW Hospital. Tukuron ang ma-head sini, ang telecom sa nga dole, ang ma-co-chair sini, Secretary of Health naman ni. Tao nabutang mo sa sa controversial ang Secretary of Health. Gilang Kaya subong Disyembre, surong nga bulan, tuwing 2022 na, Pebrero, Marso, Abril, kag pag Mayo 9, eleksyon na. Pag Mayo 10, balaan to na kusin o mga daog nga kandidato, mapungko sila Hulyo 1. Mayo tani nga subong pangadaan nga bulan sa Disyembre, matukod na niyo, no? Bisan butanta Enero na lang. Para nga makasiling kita nga, wow, nadayon gid man ang plano sa atong sini gobyerno. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Alas 10:23 Aksyon Radio Philippines Standard Time Observation Report sa patrol. Kamusta hunta? Sitwasyon sa pila ka mga lugar na labayan sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, kamusta makulod sa buong mayong gabi? Please come in. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Nag-ulan na naman Aksyon Marlon o bulubog na itong panahon doon Disyembre na gid. Dumasimutan mo naman. Bugnaw na sang dupoy-dupoy sang hangin, tugnaw na kamat. Amo. Ting iban diri bisan bugnaw, kung may tubang sila nagahulas-hulas, dugadulang bugnaw. Nakita ka nag-iinat rin sa may tubang, wala sa plaza, may video ba mga ilim na da? Inat yung biraya, bisan gabuno kang ulan, di kila ba't sa gano? Hindi nila ba't sa gano, ba't sa may ginasuyo, may ginaum-om, da sila nga medyo matulutog na, man kagagapainit-init sa dawas. Ang bakit ang amigo ko, do, hindi ko naman ba't sa gan? Surte nga tirada sa iba, no? Pero subong agad bugnaw kay Jackson man. Nag-ulan, nag-tulot-tuliti, and then nagulaw. Subong nga matamat na may gadula-dula, ang pag-tulo-tulo sang ulan, o konsentraliti ha, Jackson man. So, syudad sang Bacolod, galing kay Danlog, lagi ng atong dalan. Amo na dapat sa total niya maka-aksyon, may yung gabi sa tanan at mga matag para mati. Kandi mga makakain to sa Bacolod, hopefully nga naya kamo sa maayo nga sitwasyon, no? Subong nga gabi, ari kami diri along area sang Luzuriaga. Update sa itong mga kakson ha, kung magliko na sila ng aksyon na, di ba, linda sila sa may kilid sang daan ng City Hall. Pagliko nila, dira pa to, pagkadudig-dug ito sila, inay lang sila. Kaya basi maglapaw sila, maging nakayo, di ba nangadalan, na maging bungkal diri, maging kot-kot rather, ano naman kot-kot? Dugin kuha lang ang semento, and then kinapatapan lang, ganda na aksyon na pwede sila kaparo, ano daw, no, kasi di magyan, diri lang sila sa 2 lane, sa may right side, dahil sila pwede kalabay, kaya ongoing, diri ang pagkayusan dala nun. For sure, mga hindi naman nabutan na katapusan sa tuig, magyan na ng area, diri sang Luzuriaga. Subong na nakitigin pa kayo, gayon patahom, gina sang husto, ang dala nun, aksyon mga diri sa may sunod sang Bacolod, no? Anyway, maglibot-libot kita, matulutog na ang aton nga panahon, ang kalangitan, do hindi kini aksyon Maria hatag na kumpiyansa. Kaya kadulom gyapon no, do lagi bituon sa kalangitan. Matugnaw nga ng panahon, basta mapumukmuko katulog, tapos ara kaligat tinay sa kilid ng sapa, o kung sang suba, o kung malapit sa baybay, kibot yung gulping, imig daan na pwede ng tubig na lang, no? Dapat ulit giligmat kagin, hindi kagin magpakumpiyansa, dira. Dapat kapiparar ka, kay para man nga karon di kung inaligid mo magturi-turi wala na itong ginapayo, may mga makapapunpon, kaya ito nilabani mo, ano mo mismo, maayo, mabantayan, basta na magtaas ang level sa tubig, o kung magulabaha sa mga lugar, wala na itong ginapangayo, no? Pero dapat alerto kita talaan mga ka-aksyon. Kung maglambiyon kasi dala nun, aksyon mga ang plaza, bala, nakita ka din sa fasad sa NGC, nga kibutang, diri nga dodako, diri nga islaktura sa may plaza. Uy, may disenyo na, pero doon por pariyo, gapon ang design nga dumayara, widescreen, bala. Sa NGC, abe, may widescreen na action, mar. Na, sa tunga-tunga, gay block balok, tinaligan ang purpose, doon nila ginapagwa. Do, ginabatan nila LCD projector. Dari ho, sa may plaza, doon mo man. May design nga suga nga perte kadamo, and then sa tunga dumiara sang widescreen. Di ba, pila na ko katuig diri sa media do, mga tunga naman ko sa dekada. Subong lang ko kita nga doon mo nga disenyo, no, doon damo suga ang plaza mo. Siguro do, I don't know kung may sponsor o kung may ano, doon nga nagsulod-sotok, yun nga patahom-tahomon taman din plaza publika. In terms sa karamuon sang suga, damo suga nga nagluloy, may mga disenyo kitang mutang nga mga palibago,
event na miyara, di sila action mar, doon arko-arko, bala sa may ground sang plaza. Nakita ko kayo, naway pagali na pasugaan eh. Pero doon na-design na nila. Damo-damo naman di sila design. Kaya ang plaza, ang lagon, doon pag sila kung saan, no? Ang lagon saan, mga lights on, pero doon ready naman to. May mga parol na ko action mark na nakitaan sa may provincial capital Lagon. Kailan kaya ang bot kung saan, no? Ilang ang schedule, dira sang ilang lights on niya. Monday. NGC. Oo, sa Lunes na siya. Lunes? Lunes na siya kay idungan na sa birthday ni Gov. Ma-birthday talaga kay Gov eh. Yes. Kaya ito nakita ko naliga, doon na gina-welding, this line, no? Idungan ka rin na, December boy, magaling si Gov Lacson. Yes, amo man action John ang adlaw nga possibly announce sang governor kung pila ang additional bonus sa mga government workers sa Capitol. Bado birthday bonus. Bakit mo kinagalingan? Doon nga malipayo ng mga Capitolio personnel. Kani. Ginabantay-bantay. Importante action may announcement. Ang mga pinaka-good news mong, kaya kung wala announcement, gani nga may bonus, but sila nga wala na bonus. At least may announcement, but sila nga may expectaron sila nga bonus. Correct. Amo nang Mayo, dati, ay masabugan, banagobla ko. Birthday ko sa Monday. Nung sa Monday, December 11 to 13. December 13, kili si Gov Lacson, Mayo. Dungan sa lights on. Ba't yung buwas ang silay? Na? Lights on buwas sa gabi isang silay. Sa ila public plaza man. Pero doon diri sa Bacolod City Government Center kung saan mga lights on ceremony diri sang sa plaza publika mga kakson. So far na mo naman tulo sa inyo nagkarasunog dito sa ibang dito sa kanamon. Pero ito wag gid ka pugday diri sa may Christmas Village sa may sa tubang sang Stone Hills Hotel di ba sa may 18th sa Lacson Street doare gid damo gyapon sa mga nagapadulong nagalagaw mga kakson, no? Anyways, amo nang aton nga sitwasyon sa palibot sa syudad. Subong nga adlaw na punan gid sa aga may sapuan patay. Pagkahapon o sining nga gabi may gintiro. Do gid north, di ba? North Banago. May gintiro. Let's say central, di ba may reclamation dampi. Nang dumanan may nagbalos do, may naghikog man sa dumanan, no? Do subong adlaw do patay man to, 3 kapatayng balita subong adlaw ba? Pero tingnan mga balita ano, mantayan sa mga action mga detalye sa mga action diri sa gapon sa Action Radyo Bacolod mga action. So far, kaya mo ng pinaka-uling nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon, diri sa Gapon sa aton para nga paglambiyong, bantayan karon detalye, update sa nagbuntag nga shooting incident diri sa area sa Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Live report gikan sa patrol ang tagliwat sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa tatanang nga mga ka-aksyon sa tingkaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Okay, selawante sige na. Bao kadamo sa mga kabonitor sa ato sa nga live stream yung kabilang kay Christine Minyes Villalobos. Good evening, Action Mar watching live lang kami diri sa may barangay Pandanon. DSB, Milail Oligo, thank you, Parok-Orok Bari Cafe. Annabel Garcia, good evening, Action Marlo Monitor from Barangay Tangob. Garcia. Okay, taga-Barangay Tangob. Tarang-tarang mga taga-Barangay Tangob na. Intay Plaza, good evening, Action Marlon. Si Chair Lynch Arnaiz. Ginatami ni Milail. Si Merry Christmas ko na. Kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Pat Mayo, Jinky Dialagdon. Noel Amar, Alex Monteza. Alexis Torre, good evening, Asamar. Alexis ni, greetings from UK to my family in Valladolid and Paranaque. Si Ma'am Jenky Dialagdon, Merry Christmas da, Ma'am Jenky. Kagkay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Alex R. Monteza. Milan Oligo, Michael John P. Sison. Si Lily King, Raymar, Suwato Imperial. Alma Olegon and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Yvonne Boiser, good evening sa Marlon. Dan, sharing. Salamat Yvonne. Tamiyo please kagawad dimay kag Monet Labaton sa Mambulak Silay from Milail Oligo. Dennis Losaran. Good evening sa Marlon. Greet ko lang family Losaran.
Family Ibarle, greetings from Dunes, Lusaran sa barangay Makagahay. Okay. Si Vaida Abaw, hello. Homalumina, good evening. Jenny Solgon, good evening. Mayong gabi. Didain Jonah, hamalya hindi na uso ang newspaper. Digital na. Via apps nila. Gabayad ban kami every 3 months. Every Saturday lang may manual na newspaper. Bridget Nogalo Irbas, good evening sa Marlon. Tamiyaw ko lang, Papa Nonoy. Piyak kwarto, kapamati siya subong. Okay, Romy Castillo. Si Eva Gradas Bater namin ang gabi, kakululbaan na subong. Pati babayi, hindi na hilway kay bisan babayi. Ginapatay man, pila na kababaya ang ginpatay. Nagliga to reclamation area man to, babayi man tong tinero sa dalan. Don Peliado Ilikin. Jesse M. Jake, good evening, Akroman. Okay, taran. Salamat, gid. Si Arlidan Makoy, approve. Good evening, sa Marlon. Monitor lang ko sa may barangay Sumag. Salamat, gid. Annalyn Abanto Belanggoy, ginatami ako gali akon nga baba nga si Felicia Arcas Abanto. Nagapamati gid sa radyo sa may sityo Malayba, Barangay Karulaan, Cabancalan City. Victor Gulagat, Aksamalon, good evening. Gabaritor kami, patamyaw lang. Attorney Joselito Flores, Tagalog Senior. Madam Elizabeth Arcolas, Tagalog Engineer. Joby Tagalog, Kagaporok President Tibor Sangsum, salamat gid. Victor Golagat. Okay, monitor kami, patamyaw lang. Okay, na ano ko, sige. Jory Nipomuceno, good evening sa Marlon. Okay, salamat gid, Victor. Rishman Sibilio, good evening. Salamat. Vicente Encarnacion Similiano, sa Marlon, good evening. Mustara, kapitali sa Sunday. Sige. Andalan na gin pakayo, no? Gin pakayo na goro bangod para nga mangin maayo pagid ang lugar ni Toto Vicente Encarnacion Similiano. Sige, salamat. Vincent. Okay. Si Vincent Tabilino, good evening, watching from Mandalagan, Bacalusri. Salamat gid. Lilia Taton, good evening, watching from Gardenville. Tangob, stay safe and God bless. All right. Ray Baryuga, good evening. Salamat. Okay, salamat ha. Standby ka ba na ha? Kay balikan ko na dugay ang balita, no? Angot sa sining na salabat nga sa katuig nga bata, no? Kay may nag-surrender nga forest ranger ang trabaho niya. Luy-luy nga katama sa bata akong makita ta, no? Sige, balikan ta dugay. Salamat kid. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager
sa Manila Broadcasting Company. May alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang luliagan sa Nigeria, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na nag-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag kasi mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
they should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. Mabalik sa apto sa ring pagpangalangan 48 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalawon tara mag-aksyon ang detalye sa balita sa aton nga mga action unit reporters. Unahon tani ba si kumalabot man ang signala ni action Roger Gutib. Kining interesante nga balita may kantaran. Sa ring pagkapatay gid sa isa ka tuig bata ni na aksidente sa tumalang bala ho. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report, mayong gabi, please come in. Yes, action bago sa action siling nga mga balita diri sa Bayan na Secretary Mr. Marlon yara na karon sa kamot sa kapitan ang isa ka persona o kunilig bantay bukid nga amo ang nagpropok Mr. Marlon kanag ako ini na nagpropok sa armas nga lutang kag nagigo naman sa isa ka tuig kag napulok sa bulan nga bata sa bayan ng sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, Siyudad Sangkalis. Ang report natin gin-confirmar ng lulo sa interview man kailang ang bata ini ang nag-expire kagabi matapos nga naigo sa bala sa mga rasingkon sa mga hapon tinildan nga Domingo. Nagidala pa ini sa bayan sang hospital kaya nakaunong sa bayan sang Corazon Locsin Montelibano sa siyudad sang Bacolod o sining hospital. Kag ang investigasyon ginpatigay ginayon sa mga katapos sa kapulisan. Matapos nga may mga witness man nga nagturuhawak si Marlon na agod nga ini nga persona ang madakpan. Sa porsyon sa kanto na interview sa kay police Lieutenant Colonel Aliano con Police Lieutenant Colonel Rocky Richards sa sining pagsungka o pagkanakop sining isa ka suspect may kataran sa sining. Kasi meron na po tayong suspect at umamin na po. Pero ito po ay sa internet naman na talaga, kumbaga, kasi although mag-confess naman siya at kailangan iharap muna sa attorney o tapaw para maging legal yung kanyang confession. Oo, pero nasa kamay na ngayon ating kapulisan yan, sir. Opo, sir. Oo. Kawara na, Action Marlon lang, sa custody sa katon kapulisan na. Hiling bantay bukid, hiling kasi nag-inom-inom, malang sila pagkatapos sila nagkuha sa armas kay tropa sa kay Police Lieutenant Colonel
Nakidisiyar nga ang armas ngayon wala man nila gani Action Marlon kitaan o kung wala man naging surrender sa ila. Pero sunod sa conviction man sang suspect nga isa ka 38 caliber revolver. Ang mga persona taliwa sa mga report nga caliber 45 pistol. Pero ang ginalantaw din nga ma-file ang kaso batok si Action Marlon nga reckless imprudence resulting to homicide. Matapos nga ang ining suspektado ang nag-ako naman ang kumera nga extrajudicial confession kaya sinigini mo galing kay na wala pa sa abogado sa siya ang mag-ako na mismo sa ginapatagan ng interrogasyon sa kapulisan na po ng investigador sa Candid City PNP kag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dicar. Kamanay mga balita sa Marlon, follow-up lamang sila nga isang bata nga sa rin na igo sa stimulant matapos nga ginapatuso sa iya sining Iloy. O kung ginapatidi siya, ginatabo nga may naglupok na nagigo sa ila una din sa dingding, isang ila sining pulian nga dingding ini nga human sa scene na o kung plead sheet sa katapos sila nagigo man sa sining ulo sa bata nagresulta gida. Tagiya sila nga kamatayon. Report gikan sa syudad sa Cadiz. Aton sila nga mga aksyon diin man kamo sa Pinas. Lambuton kamo sa gamon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Report! Alas 10:54, insigida sa Iluhanta, detalye naman sang report ni Aksyon Arlo Ticar sa bahin sang 3rd District sang Negros Occidental. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Arlo sa report, may gabi, please come in. Action Marlon, nangin madinalagon ang aktibidades nga ginpatigayon sang PhilFlex o kon Philippine System National ID kag sang Land Bank of the Philippines diin madamo nga mga pumuloy Action Marlon nga nagikan sa mga nagkalain-lain nga kabarangayan sa banwa sang Manokda ang nakaabil ini sang ila sini libre nga bulig kag serbisyo. Ang mga recipients nga nasambit nga kahiwatan Action Marlon nga ginpatigayon sa may covered court sang barangay Tukudas ay sa idalom sa pagpamuno ni Barangay Captain Wilfredo Ipo na isa man ka nagaserbe nga facilitator para sa mga pumulyo ang nagakalitay gid sang duha ka adlaw nga helicopter Action Marlon sang PhilFest sang Land Bank of the Philippines sa nasambit yan nga barangay. Antes pa man, nagpatulong ang mga pumuloy Action Marlon sa nasambit nga binyo sunod sa kay Kapitan Ipo para makabil sang libre nga serbisyo ini sila ang ginpahibalo Action Marlon through text or through FB agod nga hindi sila usik sa nila sini nga tiempo sa pagpadulong sa nasambit nga binyo. Sa kabilugan Action Marlon, natapos kaita ang nasambit nga helikopter nga naging matawhay samtang suno naman sa kay Kapitan Ipo nga sa nasambit mismo nga barangay, liwat nga suguran ang pag-obra sang Hummingbird sa Construction Corporation sang kapin 80 metros nga kalabaon sang tika-tika sa higad sang dagat. Bakod sa diin, ini din report sa ito nga nauntat apang sa karon liwat naman nga ginpadayon ang pag-obra. Direkta dire sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Arlo Ticar reporting, mga kaksyon diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports! Alas 10:56. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Alfonso Roland, good evening Aksyon na Marlon, tanit dalaman kami sa incentive kasambahay lang obra ko. Kabay pagkuntaan niya mo na ang ginapangayawis ang halos kalabanan eh. Kaya ang balik report sa patrol with Action na John Diaz. Action Night Patrol Field Reports! Action John sa detalye sang report, please come in.
Ang Kumpaction Mall, ang police station number 3 sa motibo sa kaso ng pagpatay sa isa ka manikorista kaina dito sa area sa Brook Riverside, Barangay Banagos, Radsang Bacolod. So, kay Police Station 3 Commander, Police Major Richard Farito, sa subong wala pa sila sa nabatong nga impormasyon nga nakahimo abi makatulod sa kapulisan o kung nakatag direksyon sa kapulisan sa ila ginapatigay nga investigasyon kung ano bilang nga rason sa likod sining paglutang patay sining kay Alma de la Cruz, 41 anyos, ang nasambit man nga lugar. Sunod rin kay Farito nga ang pamilya nagatapag lamang sa inisang impormasyon pero kung may kang tanan sa ibang nga mga aktibidad sining ni de la Cruz wala pa nila ini napadalman action mo. Dugang pa rin ni Farito nga ang pila ka mga impormasyon nga nagsunod sa ila ang padayon pa nila nga gina-verify agod di masigurado kung ano gid ang trabaho sining ni de la Cruz kay tinaybaruan isa una ginpalayag nga pang manicure o isa ka manikurista abi action mar sa mismo nga lugar. Ginkoperman ni Parito nga ang suspect isa ka lalaki o kurang gunman nga nakasuksok sa jacket kag naka-helmet and ako ang posibilidad man nga pag ang ining mga suspetsado o kung suspetsado may arasang salakyan nga gingamit pero hindi pa nila ma-identify kung pilagid mismo ka salakyan kaya kung bala may mga kaupdanan pa ining suspect action Marlon. Yari si Police Major Richard Farito sa interview. So na pinalo na to ng biktima kay Captain Alma na ano ka Cross. Kapag pinandok mo sang diri nga puro. Pag ini siya pang sang computer no sang bintiro sang gunman o kung sang suspetsado na naka-helmet kay sumuman naka-report no. Pag dali-dali na nagtuwa sa sining sinita para sa mga sa main road at magpalagyo. So, subong, wala pa kita ka nadidiki pa sa mga suspetsado tungod na natalo sa sarili ko sa helmet. Ongoing ang ating investigasyon para ma-identify ang suspect. Sa background sa biktima. So ang biktima din sunod sa iyang pamilya, manicure, no? Kung isa ka may turista, duwang iyang pagataan, may bana din siya apang napriso man sa kasong illegal na droga. No? So, I think mga 2 years from now, no? Gawin sulod siyang gatman, gawin tutukan mismo sa iyang ulo at ito gintiro. Anong kita ito? Ang aligres na? Anong instruction? So, posible nga nakamoto sa itong naka-helmet apang investigaran pa na natin kung pilagid bala kabilog ang suspetsado pag ano gid ang ilang salakyan ng mga getaway. Action man sunod di kay Parito isa ka balas ang nga naglupok sa kalibre 45 nga armas ang ila na recover gikan sa crime scene. Pero gina-confirm pa nila kung specifically kung say isang armas no. I-undergo po ito nila examination action Marlon. Nagkandak man sang mas naidid nga investigasyon ang kapulisan sa station asang Sinado Crime Operative ilabi na sang crime laboratory sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya man ang kapulisan sa karon nagakandak pagid sa mas madalo mo kung mas maidid nga investigasyon. Actually subong man to ni ongoing ang bypass operation sa station number 8 this area sa Purok Neptune sakop sa Barangay Sintang Airport sa Radsang Bacolod, mga pila man kabilang mga persona ang na-recover sa ako na nilakpan sa kapulisan and then mga recoveries din nga mga sachet sang illegal nga droga. Ino yung detalye sina banten sa katon mga action buwasa sa pila kami yung public affairs program sa Action Radio Bacolod. Live report gikan sa Patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling sa tutanang nga maka-aksyon sa ring kaming bahin sa Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Report. Ang barangay Singkang Airport gaybi man no? Doga hibi man ang simana nga way sang bypass operation. Ganto dira man ang area, dira man ang lugar. Nagkaradakpan to bypass operation man. Anong tabo sinyo da? Sa iba naman nga barangay, nga report ka na ba tonta, data man ang baligian ay isang illegal nga droga, pero ambot,
May gorosang may nagtimbre sa ato sa ring kapulisan. Dugangan talang boss ang balita, may kantanan sa sering aksidente pagkaigo sa nga bala sa ulo sering napatay nga isa katuig nga bata dara sa may surad sa nga Cadiz. Kay patsyempohan ta ginibiya ay Lynette Gargoles kabunitor, Lynette Gargoles Sarabia, bayong gabi. Apal di Ma'am Jinky Dialagdon. Thank you so much, Axon Marlon, and Merry Christmas to you. Wait mo lang daw. Sige. We'll drop by soon ko no, from Jinky Dialagdon. Thank you. Rem, good evening. Great man Zavala family sa may silay. Monitor lang ko dis Antipolo. Salamat kid. Okay. Gani, no? Sige. Sina Ino LNJ. Thank you. Alas 11:03 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Lapaw na ta 3 minutos. Buwas naman sa ato sa nga pagpangalagad. Salamat sa taran-taran nga mga nag-upod sa ato sa nga pagpangalagad sa Martes. Nga edisyon sa inyo sa nga palatunturan Action Night Patrol. Mga action na unit reporters sa ato na pangalagad sa mga gabi. Salamat gid. Buwas naman. Ako naman aksyon na Marlon Hervaya. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Issue! Serbisyo publiko. Aksyon Radio!